Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, March 25, 2026. 12 ka mga regular employees sa Bacolod ginapanaugan sang show cause order lakip ng duha ka mga doktor. Anong ka persona nahilo matapos magkaon sa pakinason, 3 na ospital. Hindi paglubo sa 20 ka mga balay, nasunog sa Cadiz City. Pharmacist, ginpatay sang 11 partners sa Bacolod City. Kag sa Good Vibes, graduate sang TUP Visayas nangin rank 4 kag rank 2 sa duha ka mga board exams. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mga atleta sa Negros Occidental nga nagdaog sang medalya sa NIRA-AM 2026 nakabaton sang incentive. 266 ka atleta gikan sa Negros Occidental ang ipadala sa palarong pambansa. Nakabaton sang incentive ang mga atleta sa Negros Occidental nga nakadaog sang medalya sa nagtakop nga Negros Island Regional Athletics Association Meet 2026. Ang gold medalist ang nakabaton sang 1,500 pesos. Ang silver medalist, 1,000 pesos kag 800 pesos naman ang bronze. Lakip sa mga nakabaton sang incentive, among 266 ka mga gold medalist kung sa diin ini sila tanan ang mangintig lawas ang probinsya sa maabot nga palarong pambansa 2026 nga patigayunon sa Agusan del Sur humalin Mayo 24. Nagpabutyag naman si Governor Eugenio Jose Lacson sang iya kalipay bangod na outperform sang probinsya ang iban nga team sa nagtakop nga regional meet. Dugang pa ni Lacson, maghahatag ang probinsya sang bulig sa mga atleta nga magahampang sa palaro, kaangay sang pagkaon, pang-travel, kag iban pa. Nagalaom sa karon si Lacson nga makapauli ang probinsya sa mga medalya gikan sa palarong pambansa. So, there were some athletes, especially in swimming, who had multiple events. Of course, they received more. They received for every medal that they won. Saan na sila kumalakad? Ang wala lang nagpupun sa Negros Occidental, of course, Bacolod is autonomous, is Silay and Kabangkalan. And so, napasalamat dito sa iba ng mga school divisions na agreed to represent Negros Occidental in the last regional meet. Sa number 9, may kapin sa 1,300 ka mga hotel management kag tourism students gikan sa 22 ka mga eskwelahan sa Negros Island Region ang nagtambong sa tuigan nga COREP. Tuyo sang convention nga ginhiwat sang Council of Hotel and Restaurant Educators of the Philippines, Negros Island and Siquijor chapter nga mapasangkad ang skills sa mga estudyante kag ihanda sila sa mga posible nga kahigayunan sa luwas sang pungsod. Ginsiling ni Ivan Catalan, ang chairperson sang COREP 2026, mayara sang napulo ka mga international companies nga nagpakigbahin sa exhibit kung sa diin iniman ang magahatag sang posible nga employment sa mga manograduate nga estudyante. Sunod sa iya, mas dako ang oportunidad nga nagahulat sa mga estudyante sa luwas, rason nga kinahanglan paggid nila mapasangkad ang ilang skills kag ihibalo agud mag-qualify sila sa international standards. Isa sa mga nagtambo nga mga 21 anyos nga si Emmanuel Rodico, isa ka third-year Bachelor of Science in Hotel Management major in cruise ship service. Sunod sa iya, mas ginakonsidera niya nga magtrabaho sa mga hotels kag restaurants sa abroad bangod mas dako ang sweldo didto kaysa diri sa Pilipinas. Ginahiwat sang COREP ang amo sini nga convention kada tuig. Sa sini nga tuig nangina co-host ang John B. Lacson Colleges Foundation, Bacolod. Sa tourism and hospitality is one of the largest growing industry right now. So I think globalization also, opportunity-wise, the students are
given opportunity to apply abroad as well. First and foremost, since I was a child, I always dreamed to work abroad, specifically in Australia. So I think abroad has to offer a lot of opportunities, higher salaries, higher experiences, so both of us work abroad. Sa number 7, hindi magdubo sa 20 ka mga balay ang nasunog sa Cadiz City. Ginlamon sa kalayo ang ginabulubanta 20 tugtog 25 ka mga pamalay sa Barangay Zone 4, Cadiz City, kainas ang aga. Bangod naga tinapik-tapik ang mga pamalay nga kalabanan himo sa mga bagay nga madasig masunog, madasig nga naglapta ang kalayo. Naglawig sang 1 ka oras ang firefighting operations antes nagdeklarar nga fire out 8:01 sang aga. Nagbinuligay sa pagpalong sang kalayong katapos ang Cadiz Bureau of Fire Protection, Cadiz DRRMO, kag Create Fire Brigade. Sa karon padayon pang investigasyon sa ginhalinan sang sunog. Sa number 6, rider patay matapos mabunggo sa likod sang truck. Dead on arrival sa Hinigaran Medical Clinic ang rider matapos makabunggo ang iyang motor sa likod sa ginasundan nga truck sa National Highway nga sakop sa sitio Kadulunan, Barangay Cambaog sa Hinigaran, Martes sang kaagahon. Nakaangkon sang head injuries ang rider nga si alias Steve, 31 anyos, residente sa Barangay Miranda sa Pontevedra. Nagwa sa investigasyon nga naglabog sa dala ng biktima bangod sang impact. Pareho nga padulong norte nga direksyon pakadto sa Pontevedra ang motor kag ang dump truck. Ginamaneho ang truck ni alias Arman, 45 anyos, taga Barangay 20 sa Victoria City. Sa number 5, pharmacist ginpatay sa iyang live-in partner sa Bacolod. Ginbuno sang lalaki sa dughan kag malapit sa liog ang iya live-in partner nga nagresulta sa kamatayon sang biktima sa San Lorenzo, Barangay Tangub sa Bacolod City. Ang biktima nga si alias Erica, 30 anyos, nadala pa sa ospital apang siya ang nagtaliwan. Nagainom-inom ang biktima kag ang suspect nga si alias Larry, 39 anyos, sa sulod sing ila ginarentahan nga kwarto sa nabatian sang ila mga boardmates nga may komosyon sa sulod. Nagwa ang biktima nga dugoon kag ginatabunan ang igo sang buno sa iya dughan. Ginsiling ni Police Captain Sherwin Galupar, ang hepe sa Police Station 8, nga may hindi pag-intindihanay ang mag-partner nga nagresulta sa ila away, tubtob nga nabunan ang biktima. Ginpaidalom na sa autopsy ang bangkay sang babayi, samtang ang suspect nga miyembro sang isa ka banda ang gindakop sang kapulisan. Sa number 4, 6 ka persona na hilo matapos magkaon sang pakinhason. 3
na ospital. Gindala sa ospital ang 3 ka miyembro ng isa ka pamilya sa Procoroma, Barangay Singkang Airport sa Bacolod City matapos nga naglain ang ila pamatyag bangod sa ila ginkaon nga ginapatihan contaminated seashells. Sunod kay punong Barangay Rosini Distrito sang Huwebes, nagpanginhas ang iloy ng pamilya sa baybay. Biyernes ang aga, ginluto sa mga kabataan niya ang amo nga mga seashells. Apang pagkahapon, naglain na ang pamatyag nila. Gindala sa ospital ang 3 ka miyembro sang pamilya. Duha sa ila ang nakabuha na, apang ang isa ka menor de edad na confined pa sa gihapon sa ospital. Sunod kay distrito, ginaimbestigaran na sa karon sa City Health Office kung bala na poison ang pamilya bangod sa seashells o kung sa tubig nga ila ginainom. Subong adlaw nagpadulong ang CHO sa lugar agud magkuha sang samples para i-test. Ginadumilian na sang barangay ang pumuluyo nga magpanginha sa baybay samtang wala pa makagwa ang resulta sang laboratory test. Kung panawagan, labi na sa mga baybayon, hindi gid maganuan na isang mga kaino, isa sa mga sudan na itong diragid, but make sure gid nga luto, kagti i-check it mayo ang kung higko da ang ginano, hindi gid magkuha sa may mga higko nga mga shera, no? Kung pwede dito sa ubos-ubos gid dampe, hindi lang sa kilid nga may base may mga basura dira, hindi lang dira dampe sa ubos-ubos lang gid na kita panginhas. Kag kung may simto sa balog Japon dayon sa barangay para at least kung may ara magid ano tanay ma-check ta. Sa number 3, bangod sa pagtimbok sa presyo sa produkto petrolyo, isa sa mga ginakakulbaan nga masunod nga magsaka amo ang presyo sang abono. Isa ka negosyante sa Bacolod nagatanyag nga himuon nga compost ang mga basura halin sa merkado kag ipanagtag sa mga mangunguma. May report si Romeo Subaldo. Sa nagapadayon nga gamo sa Middle East, 3 na kasemana nga padayon ang big time oil price hike. Gani naglapak na sa mga sobra 120 pesos ang litro sang diesel. Kag nagalagas naman ang presyo sang gasolina. Bangod sini, ginakakulbaan sa mga farmers nga magasunod nga magatimbuok ang presyo sang fertilizer kag kun matabo ini magaresulta man ini sa saka sa presyo sang pagkaon. Gani para sa advocate ng organic farming nga si Ramon Oy Sr., nagakadapat nga subong pa lang nagahimo na sang tikang ang mga LGU. Ang mga panit kag mga dunot nga mga utan nga among masami nagatinangkas-tangkas lang sagwa sa mga merkado ang sara nga mahimo nga organic fertilizer. Kung ginashred ang mga dunot nga mga utan kag ginasamo sa duta, makahimo ini sang abono. I-shred naton, i-pile naton sa windrow nga style, the windrow sa windrow mo na. So after mga 3 days, i-agyan naton, i-turn naton kay to release sa carbon dioxide to introduce oxygen. So the day after amo mangyapon until guro mga 15 to 21 days, compost na siya. Di misin as compost lang, ibag mo na siya kapangatag sa farmer. Magluwas nga makahimo sang abono, mabuhinan pa sini ang kadamuon sang basura nga ginadala sa sanitary landfill nga isa pagikadako nga alibyo sa problema sa basura. Na-divert mo na ang basura sa kuwan ang imo nga landfill na lenten mo ng iyang life. Oh. For example, ang landfill mo 20 years. Take on it, mo na 50% sina. So it means you could extend the landfill there. Labi lagi karon ko ng mga plastic, abi mga process mo pagin, mapagwa mo pagin. So what will be left there would be ang mga recycle, ang mga pa na lang, tawag siya na ganin, ang waste na lang hindi magamit. Gani imbis nga magbakal sa abono, makakinot ang mga mangunguma kag hindi pa kemikal ang ginabutang sa mga pananom. Si Uy ang bukas nga dalon sa iya ang shredded nga mga market waste para mahimo nga abono kun luyag sa syudad sa Bacolod. Para sa iya, subong palag, dapat ginapreparahan na ang tanan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.
Sa number 2, Governor Eugenio Jose Lacson kag Bacolod Representative Albi Benitez ang nag-abi-abi kag nagasuporta sa deklarasyon sang State of National Energy Emergency. Martes ang nag-declare si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang State of National Energy Emergency lakip na pag-authorize sang United Package para sa livelihood, industry, food kag transport. Sunod sa Presidente, ang nagapadayon nga gamo sa Middle East ang nagabutang sa delikado nga sitwasyon sang availability kag stability sang energy supply sang pungsod. Sunod kay Benitez nga Deputy House Speaker sa karon bilang suporta sa executive, siya maga-file sang Bayanihan for Economic Resilience and National Stability Act of 2026. Sunod kay Benitez, ang hagna ang magatugot sa executive nga mas maayo makaresponde sa krisis nga ginaatubang samtang ginapasiguro naman ang transparency, accountability, kag tuyo nga relief paagi sa emergency powers, fiscal flexibility, kag strategic interventions para ma-stabilize ang presyo kag iban pa. Para kay Governor Lacson, ginabuhat sang administrasyon ng tanan nga masarangan sini. Ginaabi-abi sini ang anuman nga bulig gikan sa national government. Pero dugang niya, hindi lamang sa gobyerno nasyonal isalig ang tanan. Only gives the President more leeway to address the situation. And of course, we fully support that. And we will see, we will see what the result of this declaration is. We will, most welcome any help from the national government. I think it's doing its best, This is something that we did not expect. This is not even in our budget for the year. Much more the budget for the national government. So it's something that we have to deal with, and it also needs really belt tightening from all of us. Kag sa number 1, 12 ka mga empleyado sa Bacolod LGU. Lakip na ang duha ka mga doktor, gindagdagan sang administrative action. Duha ka mga doktor sang City Health Office sang Bacolod ang nalakip sa 12 ka mga empleyado nga ginapapanaugan sa Bacolod City Government sa nga show cause order. Ginsiling ni Attorney Carol Joseph Shu, ang City Legal Officer, isa sa amo nga mga doktor ang ginreklamo sang iya mismo nga mga staff sa CHO bangod iya ini ginapangbuyayaw. Samtang isa naman ang ginreklamo bangod sa insensitive nga mga pahayag sa isa ka pasyente. Ini ang ginreklamo mismo sang nanay sang isa ka rape victim. May isa man ka nurse sa CHO ang ginhatagan sang sanksyon bangod sa habitual tardiness kag absences. May 3 naman ka empleyado sang General Services Office ang tigayon ginkakasna sang syudad bangod sa malawig nga absence without leave o kun awol. Formal naman nga ginpasakaan sang kaso ang 4 ka mga empleyado sang City Engineers Office bangod sa mga nag-expire nga mga semento sa bodega nga natukiban sang nagligad nga tuig. Neglect of duty naman ang ginpamatbat sa isa ka empleyado sa City Tourism Office bangod sa unliquidated cash advance nga nagdangat na sa 2.5 million pesos. 6-month suspension man ang gindagdag nga sanction sa isa ka empleyado sa Bacolod Environment and Natural Resources Office bangod nagserbe nga fixer. Sunod kay Chu, ini ang magaserbe na nga warning para sa iban pagid nga mga empleyado. Administrative action sa 12 ka empleyado sa city. So, unang taon mo isang dako gidyang nga effort sa city government nga to strengthen our governance, kag to better the public service sa publiko. So ang 12 ini nakalakip ining duha ka doktor sa City Health Office for misconduct ng bilang pagtratar nila sa mga pasyente dira di nami so abusive languages so ginpagawanan na ni Mayor sang show cause order sa duha ka doktor.
Sa Good Vibes, 24 anyos nga graduate ng TUP Visayas ang rank 4 sa bag-o lamang natapos nga Electronics Engineering Licensure Exam. Kag rank 2 man siya sa Electronics Technicians Licensure Examination. Ini ang pareho nga ginpatigayon sini nga bulan sang Marso. Aton siya kilalahon sa sini nga report. Ginhandom ni Lexter Romel Kimpo nga mangin top-notcher. Estudyante pa lamang siya sa TUP Visayas sa kurso nga Electronics Engineering, ginpromisa niya sa iyang lolo nga mangin placer siya. May kakulba man siya samtang ginahulat ang results kahapon, labing ginkalipay niya sang mahibaluan nga nalabot gid man niya ang iya nga handom. Rank 2 siya sa Electronics Technicians Licensure Examination kag rank 4 naman sa Electronics Engineering Licensure Exams nga pareho ginpatigayon sang bulan sang Marso sini nga tuig. Ang results nga ala na bakula pa wait lang. Katudadan ni kilulod dira na lang tamalantaw. Ning kibot ko ara gin check ko ang results, kibot ko top 4 ko, diya top 2 pagid sa piyak. Abo grabe do planado. To hindi mo bala ano nga amo ni ang sequence of events nga nagsimba ko, naglabay ko sa memorial diyan amo na gulpi ko lang kita nga ala engineer na ko. Magluwas sa tuman nga pagpangamuyo kag hugot nga pagtuo, nagtuto kag naghatag sa nagakaigo nga tiyempo sa iya nga pagtuon si Lexter. Bisan gani sa naga-review siya, ginplaster niya ang tanan. Cum laude pag-graduate niya sang college si Lexter, sang high school with honors man siya. Batyagan mo gina-permi ang feeling nga ala hindi pa ni enough. Do kakulang gyapon ti ang ako ni samba ko Lord, ang di ko na lang makaya to, na ikaw na lang bahala. Kay dinobra ko naman akong part, yung do ko na best ko. Para sa amo na nga dream. Ginapasalamatan ni Lexter ang iya pamilya, abyan kag iya nga eskwelahan nga nagbulig sa iya sa paglambot sang iya mga handom. Ko namin sir, gid ko sang tanan nga reasons gusto ko nga mag top notcher, which is ang family ko. Kag syempre ako ning personal dream. So amo gid na nag-stick sa akon sa bilog ni nga journey sang nag-review ko. Always remember the reason why ara ka sa mo nga situation. Always look back kung why you are doing this, kay gusto mo gid ang i-achieve ang mo nga dream. Sa pihak nga bahin, si Mark John Hobson ang rank 10 sa Electronics Engineering nga gikan man sa TUPV. May iban pagid nga nalakip sa top 10 sa Electronics Technician Licensure Exam nga gikan sa TUPV. Top-notcher o kun rank 1 si Harold Cagas. Rank 3 si Lawrence John Alfajora. Rank 4 naman, Sunday Lester Braza kag Kenneth Sinoy. Number 1 sa mga top-performing schools, ang TUPV. Sunod sa PRC, 1,692, gikan sa 2,746 ka mga examinees ang nakapasar sa Electronics Engineers Licensure Exam. 1,907 naman, gikan sa 2,440 ang nakapasar sa Electronics Technicians Licensure Exam. Of course, kita naga-congratulate sa aton tanan nga mga board passers. God bless you all. Kag kita naga-shout out sa aton nga mga live viewers kay John Randolph Rubin. Good afternoon and more power Digicast Negros. Marvy Sepriano Aquino. Good afternoon Digicast Negros. Good afternoon Ma'am Barbara kag staff sang Digicast Negros. Hamba ni Lindol Sunyo, maayong hapon Negros. And kay Miss Jessery Garucha Hevero, good PM. Ma'am Barbara, happy Wednesday. Always watching gid ma'am. Please shout out kay Nikki and Roger. Happy 4th anniversary sa ila nga duha. Happy 4th anniversary. Kay George Pineda Gaspe, maayong hapon Digicast Negros. Watching lang di live sa Barangay Tangub, Subong, while duty Subong sa Tinapay Express Bakery. Of course, kay Sir Gerardo Marquez, good PM Digicast Negros, Ma'am Barbara, shout out sa Purok Sambag sa Mandalagan. Kagamuyad tong top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.